Mga nagatrabaho sa pribado nga establishmento sa syudad sang Iloilo, pabor sa mandatory vaccination. Inigitutukan ni Zen Kilantang, live. Zen? Kate, nagsugod na ang pagpatuman sang no vaccine, no work policy sa mga empleyado sa pila ka mga pampubliko kag pribado nga mga establishmento. Umpisa kahapon, Disyembre 1, ginpatuman na ang mandatory vaccination sa on-site workers sa mga pribado o kung pampubliko nga lugar base sa resolution nga ginpagwa sa Interagency Task Force. Buot silingon ang tanan nga nagatrabaho nga wala na bakunahan ang hindi makasulod sa obra kung wala sang may ipresentar nga negative RT-PCR test results. Una na nga ginpahayag sang pila ka mga unvaccinated individuals nga dapat hindi sila pagpuwersahon nga magpabakuna kag dugang ini nga palasanon para sa ila. Si Maylene, Oktubre pa lang, nagpabakuna na ini kontra COVID-19 bago nagakahangawa ini nga matapikan sang virus. Pabor naman ini sa patakaran sang gobyerno. Para hindi madutlan sa kanilang mga sakit about sa mga COVID. Si Sara naman, sugot man nga mangin mandatory na ang bakuna. Sunod sa iya, ini man ang nagtulod sa iya nga magpa-vaccine para makasulod sa mga mall. Ilabi na nga madamo sila sang branches. Kay bali may lain-lain isang branches. Una-una sa may mall, kaway ka man gin-expect nga direct ko. Muna. Kay syempre, kay someday ay magdugay, stricto na ang hindi na ako kasulod kung hindi ko vaccinated. Nahibaluan nga sa Iloilo City Hall, madugay na nga ginapatuman ang no vaccination card, no entry. Tanan nga naga-report nga mga empleyado, pati man ang mga job hire ang kinahanglan bakunado. Apang may pila na lang ang nabilin nga unvaccinated. Napipila lang kita due to medical reasons, no? Pero tama na lang, tama ka mahigit yan, no? Ang ibang doon medyo due to medical reasons lang. Kaya daw may ara sila conflict sa allergies na kanila nga sang bakuna. Kate, nahibaluan nga ginaduso subong sang House Committee on Labor and Employment ang pagsuspende sa resolution angot sa mandatory COVID-19 vaccination sa on-site workers. Kate. Madamo nga salamat, Zen Kilantang.